Kaag sa good vibes. Sa Domingo nga adlaw ginpatigayon ng happy walk kung sa diin ang mga kabataan nga may Down syndrome. Kaupod ang ilang mga parents, mga supporters kag mga advocates ang nag-upod sa pagparada sa sulod mismo sang mall. Yaring report. May nag-Hawaiian dance. May pop dance kaupo ng teachers. Kag nagmarcha sa sulod mismo sang SM City, Bacolod. Ini ang Happy Walk 2025, isa ka advocacy para sa individuals nga may Down syndrome nga makatingob kag mag-enjoy. Sang Domingo, nagtililipon sila tanan para sa isa ka sinadya. Ang retired teacher nga si Aida Recto, bit-bit ang iya nga apo nga si Aida Man. Nagasungod ang apo kay Man, may nag-agaw sa iya nga pwesto sa ilang dance number. Pero sa gihapon, nadayon ang iya nga performance. Ginuluuluhan lang sang lola, dugay-dugay, naumpawan na. Suru sa iya, malaba ang pasensya ang kinahanglan sa pag-atipan sang kabataan nga may Down syndrome. Ang kabudlay sa ila, kung magsugod na sila sa ila nga bisyo, hindi mo na mapilit siya kung ano ang gusto nila. Oo. Lipot lang na ila time niya sa mag-work sa ila nga mga assignment. Lipot lang. Kung hindi na nila gusto, hindi na sila. Oo. Pero nalipay siya nga bisan sa isa lang kaadlaw, natagaan sang kahigayunan ang mga kapareho sang iya nga apo nga mayara sang Down syndrome nga maka-enjoy kag makaupod ang iban pagid nga mga kabataan pati ng ilang parents kag relatives kag mga advocates. Ay kanami kay maka-socialize sila sa ilang may socialization sila, maka-impon sila sa ilang kaplanan ng mga pareho. Ganigin pasalamatan ni Department of Social Services and Development Head Richel Verde Prado Manga ang nag-organize ang event nga natagaan sang oportunidad nga magtipon-tipon kag mag-enjoy ang may mga Down syndrome pati ng ilang mga pamilya. Are with you in the promoting inclusion, especially in the rights and welfare of everyone. May all of us continue to commit in promoting understanding, acceptance, and of course, tangible and sustainable support. Simultaneous kaging patigayon ng Happy Walk sa Manila, Cebu kag Bacolod City.